Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga impormasyon kag kalingawan. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Maayong aga Bacolod, mga gabahin sa Western Visayas. Domingo kita nga adlaw sa gihapon sa kinandan sa sining oras magapalayag ang Vice Gov in Action, no? Of course, tani mangin kaupod naton diri si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Galing balo naman kamo subong adlaw Independence Day, 124th Independence Day. So medyo masako-sako si Vice Gov yapon, no? At this point in time. Ang inyo direlagad temporaryo, Action Boy Duran, magapangalagad kita rin sa inyo, tub-tub takna kita alas 12 of the night kita mga ka-aksyon, sa pagdulong sa inyo sa mga informasyon, mapuslanon ng informasyon para sa aton nga mga ka-aksyon. Antes ako magsugod siguro, I just would like to greet a happy birthday sa akon, paano na siya matupa sa akon? Hinablos ko na siya siguro ay, no, sa pakadua. Si Anthina Beatriz Taguan Trias, 17th birthday karon nga adlaw. Anak ni parente ko may Taguan Trias, hindi amigo ko Jojo, parente ta, no? Happy birthday si mo Anthina Beatriz Taguan Trias, 17th birthday today, no? About June 12 kagid gali, Independence Day. Pero hindi ka pa independent, iha. 17 ka pa lang, no? So, anyway, happy birthday sa imo, no? Dara sa mga pariente ko da sa Mabua, sa Bagangbang, mayong aga dira sa inyo, no? Sa pamilya Taguan dira, no? Kay Bukay, kanang Bilen dira, kay Sardo, good morning sa inyo, no? Anyway, karon nga aga, ang selebrasyon sa Independence Day, 124th Independence Day, ginpatigayo, no? Diri sa siyudad sa Bacolod, diri sa may Bacolod Public Plaza, of course with Secretary Salvador Panelo, no? Ang Presidential Legal Assistant ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Secretary Salvador Panelo ang guest speaker, no? Kay nadra sa may provincial capital man, of course, aton pagsaulog man sa Independence Day. Kag isa sa pinakadako man nga activity sa karon nga adlaw, ining ginatawag naton nga jobs fair sa Department of Labor and Employment, no? Nga ginapatigayon sa sining nga adlaw dira sa, I think, sa SM, no? So i-check ko dugay-dugay ang ato sining patrol sa pila ka reports angot sa sining pagsaulog sa Independence Day. Of course, ang presidente kaina, Presidente Rodrigo Duterte, dito iya sa may Luneta, I think, no? Ang iyaging tambungan nga selebrasyon sang Independence Day, balok ka kadamo sang mga lugar nga ginakadtuan sang aton sining mga government officials sa sining Independence Day. May ara gani may ari na sa Kawit, Cavite, na of course dira ang declaration sang First Philippine Republic, if you remember, way back in 1898, no, with President Emilio Aguinaldo being the first president of the Philippine Republic. So, ang Independence Day, sa siling ko na 124th year na subong, no? So, nagsugod ini sang June 12, 1898. After sang masobra 300 ka tuig, ngayara kita sa idalom sang pagsakop sang pungsod Espanya. Ha? Grabe, no? Liglawig, no? Sobra 300 years. Nakaangkon kita sa kailwayan gikan sa Espanya
in June 12, 1898. So muna ika-124th anniversary na subong sang Independence Day. Sa ang una, may ara sina nga daw sa ulog ang July 4, pero kuha na siya actually ang July 4 Philippine-American Friendship Day. No? Actually, indula na nagani sa simpo ni Presidente Cory Aquino, no? So, ang July 4 so una gina sa ulog din as Philippine-American Friendship Day. Ay iban ka pinsar nga amo ina ang Independence Day, pero ang June 12 gid no? Ang Independence Day after sang more than 300 years nga ginsakop kita sang pungsod Espanya, no? So anyway, i-check ko lang anay be, liog ko kay Action Lianizil. Ano ga pili? Minardo. Sige, Lianizil Minardo. No, Action Lianizil. Balukati daw way pa ko katilaw sa iya nga upo sa aton nga program. Anyway, check ko lang mga ka-action ang pila ka mga activities subong sa sining pagsaulog sa Independence Day, no? Salin sa aton nga patrol, upod naton si Action Lianizil Minardo. Action Liani, mayong udo. Yes, Action Boy. Good morning. Ginalimtan mo ginangapon nga apelyido ba? Yes. Abi ko ano yung isla ng apelyido mo, wala pa? Action Boy. Wala pa may isla ng apelyido mo? O Yan ang ilislan pa lang? isla. Balsi ilislan na ng ilislan na ng apelyido mo, ha? Oo. Action Boy. Diretanay na sa ayuhan. Kaya subong ari kita live sa maya SM City Bacolod kung sa diin nagapatigayon ang Department of Labor and Employment Regional Office 6 ng job fair sa Builog man sa Department of Trade and Industries. So mga Action Boy, no? Iligi na pangrahan sa Regional Director sang Dolly 6 si Attorney Sixto Rodriguez Jr. Kagkaupod man ang DTI Regional Director si Miss Rachel Nofable. Action Boy, no? Kung sa diin ay baluan naton gali local and international agencies mayara 6,000 ka mga bakante nga trabaho. Dali subong sa mensahe Action Lane, Action Lane, yes. dali lang gid. Ining si Rachel Nofable, Regional Director ni siya? Yes, sa diri Sa DTI? Oo, sa intro sa nga MC sa Regional Director sa nga DTI. Okay. Abi ko anay sa Negros na sa region gina sa gali. Sige, go ahead. Pero karon i-clear ta ni Action Boy kay sa pagkabati ko ginag sa introduction sang host daw Regional Director. Sige sila. I-check ang lihog Yes. So Action Boy, no, amo to 6,000 ang bakante kag diri malaba katama ang pila. So sa pagbabanta-banta ko, sobra na 1,000 ang ari diri subong nga naga-apply ko nag-upo diri na sa ginapatigayon nga job fair subong aga Action Boy. So sari-sari man no mayara diri ang nagapang-hire di sa Miara Pideya gani mga iban pa nga mga company, private and public nga mga companies yun, no? So, ang bread ko, ara man gani Action Boy, no? Ga-hiring man sila sa mga Negros Divis, kag iban pa nga mga private and public sectors na nasambit na. So, sa subong Action Boy, no? Siguro, hasta pa di sa hapon ang ilang activity nga nasambit, kay do kadamo-damo, ni katama, no? Kagasuno kay attorney Sixto Rodriguez Jr., ang Regional Director sa Dolly 6, nagapangabay ini siya sa mga nagapang-hire diri ba lang nga kumpanya kung pwede, no, magkuha na sila. Ako ni-hire nila ang mga taho sini nga makabulig sa ila nga kumpanya Action Boy, no, kaga sa kay Ma'am Rachel Nofable naman ang sa bahin sa DTI, no, so gapangita pa sila sa raw material kay di subong ini ang upod sa kalayaan 2022 ni Action Boy, no, nga may tema sila nga trabaho, negosyo kag kabuhayan, no, pagsuong sa hamon ng panibagong bukas ang ilang tema sinisubong Action Boy. So nagapangita pa sila sa mga raw materials kag kasubong man sa mga pangabuhian nga pwede ibulig sa aton nga mga kauturan ganyan ba nga manulab ano naman mo actually ano naman mo nga ginapangita nilang raw materials? Ano nga raw materials naman? Ang pera sinisang ila ba Action Boy, no, pwede sininila kay may-ari ini sila nga mga import o kung na export sinisila ba Action Boy nga mga product
Okay. Yes, ang sa DTI may gina-export. So amo pag ginasubang napangita nila nga mga raw materials nga pwede pag himuon, no? Akong sa diin Action Boy pwede ma-export nga mga products. Taga kasubong man Action Boy, gapanawagan man no, ini ang sabahin man sang DTI, no, gapangita pa ni sila sang pwede man ibulig sa mga small entrepreneurs bala Action Boy, no, kay di amo ini ang ilaman nga isa nga ginafokusan kung ano ang pwede man maibulig sa mga may nga business Action Boy. Okay. So subong sinina mga halos 1,000 ang mga ara dira nga mga nagapangita trabaho. Ang ara dira subong Action Boy? sa halos 1,000 ang ara dira nga nagapangita sa trabaho. Pero Action Boy kasi daw okay man lang daw okay man lang kay ambal nimo daw mga daw mga ambal nimo daw okay man lang guro kay daw 6,000 man ang job openings dira. Yes, Action Boy, no, kaya kalabanan sa mga job lang nag-offer is ang BPO company. BPO company kita kalabanan kay ti makita nato na di Action Boy mga lamaron pag katama ang nag-apply subong sa nga ubra kon ang nagkadto diri no sana sambit nga activity Action Boy. Okay. So, daray ka yan action yan ining si Rachel Nofable, head ni saya sang Negros Occidental DTI office, hindi ni saya regional director. Oo. Bali siya niyang head sang Negros Occidental office ang DTI. Amo na si Rachel Nofable. Yes, Action Boy. So hindi siya regional director. Okay, go ahead. Yes, so subang Action Boy no, gapatigayon ako hatagin ning siyang certification. Subong ang kakatabo din sa nagatag pa sa certification diri sa talambong kay Tiari man ang peso official sa Action Boy. Yung mga Ilog Manila kagakaupo dahil sa DTI. So amo naman ang malipot nila nga programa subong kaga-proceed naman ni dayon sila sa mga pag-interview diri sa mga nag-a-apply ng mga trabahante Action Boy. Kung ako abay sample gusto ko mag-apply, ano action lan iyan lan ang akong kinahanglan dalon? Action Boy? Kung gusto ko mag-apply, let's say ako gusto ko magkadto dira, ma-apply ako trabaho dira, anong kinahanglan ko nga dalon? So Action Boy yun na una, gidi ang ginapangita sila is ang resume gid. Resume. O dikta. Yes, kaga depende sa requirements sinisa nga mga kung kapangayo sila kung college graduate, beti kinanglan gyud sang diploma kaga TOR ang sabahin ni. Sa mga vocational Action Boy no, so depende man sa kumpanya, pero ang main gid Action Boy no, kung ikaw nag-apply is resume mo gid kaga biodata sini ang kinanglan no, sa initial sini nga requirements sa mga nag-apply diri subong ya sa Maya Dolly Job Fair Action Boy. Okay. Tapos pag abot dira, ano naga-fill up? May gina-fill out sila nga mga forms? Yes, may ara Action Boy no, kaga dira may mga verification nga area no. May ara for online registration nga line. So may online registration nga line, tapos may verification kag may panel interview. So may gina-interview sini Action Boy. So may ara man nga ga-fill up sila sang form kag may ara man nga gina-interview sila, pero ang interviewer na lang ang ga-fill up man mismo sang form. Okay. So damo ang nagakuan, damo ang mga companies dira nga naga-offer sa job openings. Yes, madamo gid Action Boy no, sa local sini gani Action Boy daw sobra sini 20 sa mga public and private company. Kaya international ini mga agencies pareho sa mga factory worker no, pareho na sa mga Korea bala. May mga job openings manggali para sa trabaho sa abroad. That's why kagina sa message ni Attorney Rodriguez Jr. no, ang ID sa nga Dolly 6 la may ara 6,000 ka vacancies isang job. Openings. National o kana local kaga international hiring Action Boy. Actually opening ina no, job openings ina siya. Ang ginahambal nila. So pilato siling mo ang kabilugan international local job openings mga 6,000. Grabe ba, damo ba? Kada mo Action Boy amon sa na ang 6,000 ang job
vacancy subong no nga asuno iya kaya RD no RD Rodriguez Action Boy. Okay. So sige pa, bisan magabot na karon sa udto or afternoon, pwede pa ma-accommodate pa nila. Yes, Action Boy, no? Sige, sini ang ila kay didasig naman ang interview sini Action Boy, no? So pagkatapos nila interview, karon paniguro mabala no kon may ara ya ginhambala na lang sila nga i-text kung ano man gid ang resulta sini sang ila nga pag-apply sa obra Action Boy. So may ara man yung dalian na ila no kung nakapasar kasi hambalan sila nila dayon no kung ma-proceed ka or hindi. Okay. Namin tani ko may ara mga instant hiring ibla dayon, direct hiring ibla dayon na masilitan nga kayo may report on Monday, you start on Monday. Muna tani no? Oo kani. Plano kung nakaka-apply Action Boy. Plano mag-apply. Tanawa dabi ko may ara na prasakon. Mayari, di ya kapidiya, pwede ko siguro. Kadamo sa opening sa pidiya mo gibutang yaman. Daw sagad ka mag-imbestigar mo. Tingnan sa gani hay kay Action Boy. Hindi na lang kuya, dire na lang ko sa Action Radio ya. Basi may kabalo, basi ka apply ka na ha. Okay, naka-section. Basi bla nag-submit ka na. Basi nag-submit ka na resume mo blao. Oo. Kag makibot kami. Ano kaya sa action niya, Action Boy? Kag makibot kami da sun semana to kana sa Qatar blao. Ano sa bang ba hindi mo enough? Hindi ko enough na kaya sa bang niya, hindi na kaya na yung mga gano'n, magpahinali. Ubusan na yung dibuinas Oo. Anyway. Action Boy, or something nag-ugto, dalo, mga oras, no? Nagadamo, diri ang nagapila. Sa di na tang area sang SM Ari sa may Action Boy, sa may North Wing, sa may mga kalanaan na di ba rayo? okay. Asa ila dira nga daw activity center sa Tunga. O, sa may Vikings, yun Bali dala sa ground floor. Correct Action Boy. Tay pang linyahan ay dira basig ginutok na da kang kuha na da ang protocol da way gina-observe. Ati, gina ito, isa ka dangaw, guraan. Nakasalisansin nga, isa ka dangaw. Magaling ko sa wayon mo na karon niya ako mag-rally gani isang eleksyon to daw yung mga ginasaway gani mag-rally to. Kay ginutok Naman to. lang, dito kami may nag-control man na Action Boy. Isa nga, nagapila, Gracias yan man sa security guard. Nagkakasubok na rin ng mga iban pa nga natungdan man na Action Boy. Anyway, sa mga nagpangita trabaho dira, good luck, no? Kabay pa ining job fairs. Ang job fair ni subong adlaw would makabulig sa madamo naton dira nga maka-action lang mga pangita trabaho. Silingkod ha? Okay. By the way, mamangkot ko action yan ang kaina sa may provincial capital, do may ginpanghatag man to ang provincial government sa ano to man daw, insurance, ano to siya? Yes, amo ini siya Action Boy ang turnover sa barangay insurance claim. Now, which is ni Action Boy nagabalo sa 1.1 million ini siya. So may mga Kabilugan. 1.1 million. Sa Kabilugan. Kabilugan Action Boy. So may ari sini mga claimants, no? Ining ilang mga pamilya ba na Action Boy, especially sa mga barangay Kagawad, di pamilya sa barangay Kagawad, kung napatay ang barangay Kagawad, ang barangay Tanod, no? Isa yung sila sa mga beneficiaries, which is ang pamilyang nila nga nabilin, amo na ang makabaton. So may range in Action Boy na depende sa cost sa silang death. So may ara kang natural cost of death, kung aksidente na din. So depende dira ang range man sa makabaton siningan claims isang pamilya. So may ara 50 to 100 case ni kada isa sa ilang Action Boy. 1,000. 50 to 100,000. Yes, correct Action Boy. So na may hari ko rin tanawon ko lang mga ano sa mari sinibel Action Boy yaw. So ang kwan sina ang beneficiaryo sina ang mga barangay officials kag barangay personnel. Correct. So may nga atano dabi Action Boy no ang naga-obra sa may barangay Action Boy. So mga pila mga ano ko damo ginang beneficiaryo ara-ara may mga Action Boy na ang mga insured sila, no? Halin sila sa may nag-gross accidental, kasi mga posisyon nila Action Boy, taring-taring may RBSW, may tato, may Kagawad, may paginan sa Sambet ko, no? Ang mga kabanan, Kagawad, ang ginakagatan po ng barangay
barangay man gani action boy. Mhm. Nga kagang mingalan di sila mga beneficiaries, kagang type of claim sa may ara accidental death, natural death. No, kung accidental death, may ara 50,000. So, depende. Action boy, kung may ara man natural death, nga 10,000 ang mabaraton. May ara man natural death, nga 50,000. So, depende. Akong kagawad, action boy, so 50,000 sa tanod is 10,000. Mhm. Kung may ara man action boy, nga tanod, nakabaton man sa nga 50,000, kaya ang iyang type of claims ni is accidental death. Pero ang kabugutan nga naka-turnover, action boy, no? Sa aton nga informasyon kayo is 1.1 million in siya tanan action boy. Okay. Ining insurance nila ni ang nagabayad sini ang probinsya? Yes, sa correct action boy. Kasi inali na mismo sa may probinsya, ang claims nga nakuha ni action boy. Okay. So, ginabayaran sa province ang insurance tapos kung matabo ka, let's say mapatay, amo na pag-claim nimo, so amo nang turnover kay na sa mga claimants. Yes, sa correct action boy. Kaya yari ang barangay insurance program, no? Parang nakasulat gali for barangay tanod and barangay officials and employees ng BSW sini action boy ang summary of insurance claim nila kaga benefits for it. Okay. So kay na ang Independence Day celebration sa province dira sa provincial capital man ni Patigayon? Yes, sa correct Sinong action boy. ilang guest speaker to ya? Wala action boy. Wala sila guest speaker. Aha. So, pero ang nagkalambong nga dito, di amoy niya action boy na ang mga opisyalis sa provincial capital, ang Filipino Coast Guard, Philippine Army, na na mga uniform or personnel, PNP, araman si Police Colonel Alea Pamitan, ang provincial director, kag ang commander sa Negros, kag Bacolod City, Philippine Coast Guard, Sergio Lubos Montorio, sila sir, ilang sa pasaporte, no, pang pre-authored brigade, para man siya nagatambong sumboy ang Boy Scout sa Girl Scout sa Philippines, para man lokal ang naibiyado sa Kapitolyo. So, nagsuwala mo ginayaan sa may Kapitol, nagatambong ko sa may province sa Negros Occidental, kay Negros na kabugot ka na sumboy sa mga hepe sa Negros ang municipality, kaga city, para man present man sa action. Okay. I understand ara ka man kay na sa celebration sa siyudad sa Bacolod, no? Dira sa may Bacolod Public Plaza. Kag ang nangin guest speaker dira si Presidential Legal Council Attorney Salvador Panelo, di ba? Yes, ako si Legal Counsel, no, ni President Rodrigo Duterte, si Attorney Salvador Panelo. Nanong mensahe niya kay Inato ya during sa iya nga kay siyang guest speaker, di ba? So anong iya nga mensahe to ya? Yes, so ang pinaka-highlight ni Action Boy is ang mensahe ni Attorney Panelo nga hindi malaigo na nanginhiluway lang ang Pilipinas kung wala edukasyon, Action Boy, no? Kaya kung tawon sa Action Boy, ini ang sa katagas ng edukasyon, ang libre, ini ang education na ginhatag sa gobyerno, especially sa tertiary level, no? At ang kalabanan ng Action Boy, no? Ang 12% ini ko na yan sa puris ang lapoy. Walang i-highlight, ginawa about sa education, kaga nagpasalamat man ini siya sa kaya President Rodrigo Duterte Action Boy nang bilang isa ka maayo nga presidente diri sa maya pungsod sa Pilipinas, kaga gina-comment man ang Bacolod City Action Boy kay no sunugan sa iya aming kahit din sila galing ni Mayor Bing, no? So kaga hindi ako na naging mausad diri ang ako na naging productive kaga successful man ang Bacolod City sa bulig man sa mga opisyalis kaga kasubong man sa outgoing mayor na Kipinyo Action Boy. Si Mayor Bing may mensahe man kay na? Yes, Action Boy, no? So, ako man nasa po ninyo ang sa bahay na ni Mayor Bing, no? Gawin sa kanya sa Manchini, sa Pumuluyo, sa Bacolod City, kaga sinangran, kasi nga dumdugon man, kaga kandurawon ni Action Boy, no? Ini ang ginaubras ng akon ng mga ancestors, no? Para mga mga katigulangan, hindi nagabaliwalahon. Action Boy, hindi lang Independence Day, dahil lang sa katisyo, hindi man basta-basta sa muna Action Boy. So, muna ang mga lalo namin sa akin, no? So, every year, ganun sa Manila, Action Boy, ini ang in line sa commemoration, ini isang
Independence Day sa Pilipinas. Sige. Action lang salamat ha. Anything else? Okay na sa yung action boy, no? Update na lang dire. Ano sa gyapon, nagalaba ini ang pino sa kabay pamating ilitanan. So ara ka ba sa SM? Oo, ari ka biya. Dra ka man manyaga. May action boy. Ay kao na ate mayo Okay, kami na niya, gaya. Abi ko wala pa kay papanyagahan ta kamo da dugay-dugay. Tigaling kapanyaga naman kamo. Delikado wala pagali. Kapanyaga naman kamo gali. Hindi na mayo nga kadua ka manyaga kay not good for the body. Oo. Sige action na ni salamat gid for salamat gid sa imo ta report. Yes, action boy, like ito dito bang sa SM City Bacolod, Phil Minardo una sa Malita una section sa Bacolod Action Radio. Okay, thank you very much. Action Liani Zil Menardo. Sa aton dira nga patrol nga naga live dira sa may SM City sa sining job fair nga ginapatigayon sa karon, no? Now speaking sining mga job opportunities bala, mga job vacancies nga ginatanyag bala. Ako dugay ko na ni nga ginakuan mo. Dugay ko na ni nga ginapaminsar bala. Makasugilanon ko gani sa mga wife ko napinsaran ko nili ko ba sa mga istorya ko bala kay may mga friends man kita bala. Nga ara sa Congress, ara sa Senate. Ini ba lang magpangita ka trabaho nga ang mga employers bala ka familiar kamo sina mga kaksyon nga ang mga employers kasami nila looking for amone nga posisyon abena tapos mutangan nila with 5 years experience, with 4 years experience. But silingon kung nagapangita sila gan empleyado, gapangita sila sang eksperyensya sa mga empleyado. Siling na paminsaran ko siling ko mag-amos ni. How about ining mga new graduates? Ining bag-o pa lang yung pangita trabaho? Kung pangitaan mo sang experience bilang requirement, ti paano na sila makaubraman? Kaya ti bag-o na sila na-graduate mo. And they need to find jobs. Di ba? Siling ko nga may requirement pa niya sang experience man. And ako yung kapati ko mo. Bag-o ka bing applicant. Nga pati ko mo nga kung isa, perdihon pa din nila ang mga eksperyensya. Tag 3 ka tuig, 5 ka tuig, even 10 ka tuig mo. No? So, siling ko nga ginahimo, hindi siya nga requirement man. Para sa akon, medyo discriminatory bala, on the part sang mga gabag-o pangita trabaho, di ba? Nga pangitaan mo experience, knowing nga bago na sila graduate, hindi sila makuha sa experience nila. So, meaning, why na sila tsansa mag-ubra? Galay, kaya ginapangitaan tayo sang work experience. Kaya pangita ka ni ubra na para nga maka-experience siya sa ubra. No? Ako, para sa ako na, I don't know, try ko ni Abi discuss sa pila ka makilala tanga. Ini requirement nga work experience, hindi lang ni pagdulaon, ha? Kung ako ya, dulaon ko ni mo, ako bi congressman, ako bi ang senador, mahimo kuya guro layi nga dulaon ni ang requirement malang nga work experience, no? Para mangin fair bala sa mga bagong graduate bala. As what I have been saying, may mga bagong graduates, no? May mga bagong graduates nga kung paubrahon mo, mas mayo pa sa mga eksperyensyado nga obra. Tinga i-requirement nila sa work experience. Kag di sila makuha sa work experience nila kay bagong graduate sila, so hindi sila naigli ka obra kay ginapangitaan naton sang requirement nga work experience. Di ba? I don't know, ano bisa mahambal ninyo mga kaaksyon sa sininga requirement ni nga gina-require naton ang gapangita trabaho sang work experience. So this is unfair ni sa mga bagong graduates, which most of them are better sang sara na nga dagobra, di ba? Siguro dulaon talan ablang work experience ng requirement, and tanawon naton ang capacity, capability sa isa ka nag-apply sa trabaho, di ba? Dira naton credentials niya bala, ang iya nga abilidad. Dira tanawon sa nasiling ko na, mas abilidadan pa na siya, mas sagad pa na siya, mas mayo pa na siya sang sa may experience. So, ay sa pagid, no? Amo na work experience. Isa pagid.
with pleasing personality. Nga how? Does it mean nga kung galing kay pleasing personality doesn't mean to say nga gwapo ka gid man no? Personality mo na yan ang ginambalan tadi. Pero nga how? Kay ang gakatabo sa dayon kung gwapo kay or gwapa ka daw bintaha ka bla. Daw bintaha ka or kung puti ka mas bintaha ka sa itom. Kung puti kaya pamanit daw mas bintaha ka sa itom. Kaya daw ka pleasing sa imo to the eyes mo. Di ba? Napagitisa sa ka-requirement kasi ko how? Does it mean to say nga kung gwapa or gwapo ka mas nami ka mag-ubra sang sa daw hindi kija gwapo? Daw hindi kija gwapa? Amo na siya? These are some of the requirements sa mga mga employers which ay para sa akon daw ka discriminatory bla. Daw may discrimination. Di bla sa Amerika gani ang kulor pertina na natong away nila ya. Kung makita nila ya nga wala ka ginbaton tungod sang kulor mo, maaway gina sila ya. Ginaaway gina nila kay right na nila ya mo. That is racial discrimination tawag nila sa dito sa Amerika. Maaway gina ya ang applicant siya kung tanaw niya nga mas qualified siya sa posisyon na ginaplayan niya tapos ang ginkuha ang isa to kay puti. Maaway gina ya ining itom. Maaway gini siya because mapatsaga niya nga discrimination ni siya. No? Maaway gina siya. Sige. Amo na sa mga kaksyon siling ko dulaon ta naguruay no. Nami dulaon na nga mga sa mga requirement bala sa mga job applicants. Di na ang klase sa mga requirement. Isa pagit ang age, ang edad. Kung mabalaan ninyo, kung nabasahan ninyo mga ka-aksyon, dito sa ibang nga pungsod, particularly dito sa Amerika, may gaubra to ya gani nga tag-80 anyos na mo, 70 anyos. Nga gaubra pa ya. Kay dito ya sa akong pagtanaw, ang obra to ya, as long nga kaya mo ya, as long masarangan mong obra, age doesn't matter. Age will not matter as long nga kaya mong obra. Diri sa ato niya, mag-edad ka 35, 40, daw hindi ka na pagbatunon. Kaya pangita nila yung mga 21 to 25 years old, 21 to 28 to 29 years old. Mag-edad mo yung 40, daw hindi ka na baton sa obra. Sana siling ko na, age doesn't matter. Basi masubit sa sakon, pero hindi na siya kasarang sa mahimo ko. No? Amo na mga klase sa mga requirements, bala nga, na ano nga klase sa mga kuanman nga ang iba niya nga pungsod bisang pilang edad mo basta kaya mo pa magubra pwede ka lang gyapon makaubra di ba diri sa aton niya pag sisinta mo ya pa retire ka ginilaw 65 ka retired ka gidya bisan magano ka pa retire ka na ya kay 65 ka na uy kadamo blas nga edad 70 nga maayo pa magubra ti kanugon sang natawag naton nga human resource nga, si Tinta na siya, pero kaya niya maya mayo pa siya sa iya nga field, mayo pa sa sobra ya. Tinga nga i-deny ta na siya sang chance nga mga sige obra and contribute sa iya kompanya kay tungod lang sang edad niya. Di ba? Amo nang akon nga daw nakita dira nga sa apply sa obra. Medyo may mga discrimination ang aton nga mga requirement. Daw diri ko muna natin sa Pilipinas na balaan ang amusin nga mga requirement. Sa iban nga mga pungsod daw ay manaya. Ining mga work experience daw ay manaya as long as qualified kaya. Ano na ya ang work experience man? Qualified kaya. Di ba? For example, nag-graduate ka accountancy. Nakapasar ka as a certified public accountant. Kung di mayo ka sa accounting, kung mayo ka sa accounting, pag-apply mo bra, kapangita sa yata, kapangita sila 5 years o 4 years ng experience, ga-apply ka as an accountant mo, ngita sila 4 to 5 years ng experience, hindi mo na kwaon. Pero pasado kaya sa CPA, base gani kung top 10 ka ba? Hindi kaya kaubraya, kay gina-require nila yung work experience.
Hindi ba James? Tango si James okay. Ka-require sila ya work experience. Basi sagad pa na siya sang sa obra subong na simo. Ha? Basi sagad pa na siya sang sa may experience na da. Di ba? Nga kung tani is ang atong requirements sa nag-apply sa obra should be based on their qualification, their capacity, their capability. Hindi kay mga work experience. Yung mga work experience man. Ha? Although nga ti namin man ang experience kung isa, pero I tell you bisan bisan din yung lubrahan. Ako ba mo kung balaan kung lubrahan mo? Tagwalo na sa katuig. Sumulod ang isa nga bago, mas mayo pa siya pobrahon sa sining 8 na katuig. Tinga nga pangitaan mo ni siya work experience. Dito kay mapilit sa 8 mo katuig tong empleyado nga 8 na katuig experience siya. Daw hindi pagyapon ka balo mag-ubra? Iniya Bag-o apply ni siya pero mas mayo pa obrahon sa eksperyensyado mo da kay empleyado, di ba? So meaning ang aton nga basihan sa nga aton sini nga pagkuha sa empleyado, I hope amo na siyang katabo no. Nga base naton sa qualification, sa credentials, sa capacity and capability sang isa ka applicant, no? Do sulok-sulok ko na makita ko na inang mga requirement kung gisa nga ma-apply ka trabaho ka pangita sila iya 5 years work experience. Ay nga man. nga manghita ka gidya work experience how. Again sa nasiling ko na kuha na sa discriminatory na sa on the part sa mga bagong graduate. Siling ni Ana Sinoro agree sa ginambal, hindi man agree sa kuno sa ginambal ko nya areo nya. Hindi man sila magbaton kung overqualified, dapat lang kuhaon ang no experience ti paano na lang maka-work ang new graduate. Sakto gani, paano maka-over ang new graduate? Siling ni Joanne Mill, correct kagid damo 60 years old up nga well and able pa. Yes, I agree, no? Siling ni Miss Georgia Gargasiran, siling niya dami isang topic para sa mga fresh graduates, no? Okay. Good morning mandra kay Nancy Clavel Alvarado Discutido. Morning sa imo, Miga Nancy, sa Barangay 29. M. Saboso, may agaman. Ray Flores Barrioga. Ginny Sulgon, sa may Valladolid. Jory Nimumuseno. Baby Gregorio Yulo. Good morning kano, hello Vice Gov kuno siling ya. Berot Lu. Hello man sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? So amo na sa siguro ano. So ini nga aton nga jobs fair ni subong. Kabay pa nga damo dira sa aton nga mga naga-apply bla nga maka mabaton man bla kag ti chance nimo no. Mak mo 6,000 more or less ang job openings dira. May chance nga makaubra ka. Amo na basta ako if given the chance nga makaulistorya ko bis bot abot kon mangin receptive ni ang aton nga mga amigo bla ara da sa kongreso kag sa senado ikuan ko hindi sa mo i-discuss ko ni bisila ining mga requirements ni sa pag-apply sa trabaho like ining mga work experience, pleasing personality, age requirement. Nga hindi talang niya pagdulaon how. On the other hand, basi bala kay tungod ginahimo, ina kay tungod sang kakulang man ba sa aton nga job opportunities how? Basi bala tungod sang kakulang sang opportunities para temo na ka daw gamo-amo pa na sila sa mga requirement na, no? Pero again, even then, para sa akon kuan gid siya discriminatory gid siya no. Especially in work experience nga requirement, discriminatory gid siya. Kay sining ko ang gasunod dispensar ko ang mga bagong graduate. So why na nila chance gali nga mag-ubra kung ang requirement nimo work experience, di man sila makuha work experience. Ang on-the-job training or OJT yung natawag natin, can that be considered as work experience? Pwede na siya ma-consider as work experience? Ang mga OJT na?
aside from being an OJT or under sa on-the-job training program, abe, di na sila makuha sang ilang work experience. So, hindi na sila obra kung ang requirement naton kinanglan naton sang work experience. So, discriminatory gid sa ano. Sige lang, bisan sa inyo, guro, sa inyo dira nga mga congressman, sa mga kilala nyo pwede nyo na guro ma-open up, ina nga mga sahi sa requirement bala sa pagpangitaay sa trabaho, no? Miss Georgia Gargasira. Nya sige B plus star B kay okay. Morning na kay Frances, Gargasiran. Monograduate. Si Frances, kada monograduate man yun. Or naka-graduate na. Nakatapos na graduation ni Frances. No? Sa tanan nga mga nag-graduate, bala, happy graduation. And congratulations sa inyo. No? Sa nag-graduate sa mga tuig o sa mga school year. Kaya I understand, most of the graduations sa mga tuig, sa class 2021-2022, June ang ginahimo ang graduation, no? I understand June, no? Iban sa mga June 29, ang iban basta may June, may May man pero wala pila sila. May mga May man pero klabanan June gid ang graduation, no? Congratulations sa inyo. Kag again, gina-congratulate ko man ang tanan naton nga mga takers bala sa nurses licensure examination nga nakapasar, no? Sa May 2022 nga NLE. I understand nagwa na ang resulta kag may isa ka taga Western Visayas lang ara sa top 10, taga University of San Agustin, Iloilo. So congratulations sa lone placer nga nag top 10 abe sa nurses licensure examination, no? Pangitaon ko ano yung ngalan niya blake para ma-congratulate ko siya. Kay nag-text diri sa akon ang isa kong kilala bala. Gina-congratulate niya ang nakapasar sa nurses licensure examination, no? Kag wait lang kay pangitaon ko ngalan sang nakapasar. Ari siya, congratulations. Hindi na nakapasar kundi nag-top 10, no? Sakay Miss Mary May Cabale sang University of San Agustin, top 10 sa recently given nga nurses licensure examination, no? Ang nag-congratulate ni siyang friend po ni from Brain Hub Review Center. Drigo man nag-review ining si si Mary May Cabale, no? A friend of mine from Brain Hub Review Center nag-congratulate sa iya, no, for being at the top 10. The lone examinee from Western Visayas nga nadala sa top 10 sang May 2022 nurses licensure examination, no? Congratulations. Kaya sa tanan nga nakapasara, I understand there is sa Negros Occidental damo man di mga passers, no? Nga sa sining bag-ugid lamang natapos nga NLE, no? Damo diri passers from Negros Occidental. Siguro basi buwas makita naton ang iban nga mga results, ano? Actually, may results ako dire galing kay malaba-laba ni sa kag medyo basta nakita ko lang kay gin-highlight di kay na nga ining si Miss Cabale ara sa top 10 sa mga takers sang NLE nga ginpatigayon sang May 2022. So sa tanan niya nga mga passers, congratulations lang sa inyo nga tanan, no? So, amo na ang aton sining pagpangalagad mga ka-aksyon diri sa Vice Gov in Action. Hopefully, si Vice Governor Jeffrey Ferrer can be with us sa masunod naton nga mga pagpangalagad. Oy, migo ko da. Si Joseph
na nya mayo gid man dulao na ang work experience para hindi budlayan mangita ubra ang bagong graduate. Ay, sakto gining migo ko. Musta ka na da, amigo? Pre, musta ka na, ha? Kuan saya ng pulis. Si amigo ko, Joseph Gargasirano. Kita na ita, maka-time, no? Sige. So, with that, mga ka-aksyon, salamat sa inyo pagpupunta. Hopefully, si Vice Governor Jeffrey Ferrer would be with us sa masunod natin nga pag-alagad. Hindi ko with us, kundi siya gidya Siya gidya ang aton rin nga ang korman sa Vice Gov in Action. Sa inyo mga ka-aksyon, salamat sa pag-upod sa aton. Kabay pang ining pagsaulog naton sa Independence Day, mangin hilway kita sa tanan nga mga butang nga nagagapos sa aton. Wow, dalom-dalom ba? Anyway, ang independence hindi lang sila nga independence ang aton sini nga pungsod. Hindi lang independence salin sa pagsakop sang iban nga pungsod, kundi we can be free from iban nga mga bagay nga nagagapos sa aton pagabuhi. Medyo madalom-dalom siya, pero ining Independence Day, let us try to remember nga damo kita sang mga baganihan, damo kita sang mga isig ka Filipino nga nagtaya sila kabuhi para nga maangko naton ining kailwayan nga gina-enjoy naton sa karon. So ining kailwayan nga ginpanginmatyan sang madamo naton nga maisig ka Filipino, amligan tani siya. Amligan tani siya. Kag ipakig-away naton gyapon ining aton nga kahilwayan nga gina-enjoy sa karon, no? Bisan magsiling pa kita nga iban ka question mo, are we really free? Do we have really freedom? But be that as it may, matag na iya mga ka-aksyon ngati halin sa pagsakop sa iban nga pungsod sa aton nangin hilway kita, and let us not allow that to happen again sa aton nga sakupon kita o may paidalom kita sa gahom sa iban nga pungsod, because as a Filipino we should be independent, no? Ang Pilipinas para sa Filipino. So with that, mga ka-aksyon, salamat. Happy Sunday. Have a blessed Sunday, everyone. Kabay pa nga mangin malipayo na aton adlaw, especially sining pagsaulog naton sa ika-124 nga Independence Day. Sa ngalan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, ni Board Member Andrew Montilibano, ang inyo dinalagad, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.